Sa aton nga linya si Father Felix Pasquin sa Diocese ng Bacolod. Fad, may aga sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod Action Brian Murden. Action Ryan, mayong aga sa imo. Pag sa tagpalamati naton sa Action Radio, mayong aga sa inyo tanan, kagari kita subong sa Martes Santo, sang Semana Santa. Aha. Fad, bangon si Hola kami, damo ga pinamangkot kung anong schedule sang simbahan katolika diri sa syudad sa Bacolod starting on Thursday, Friday, hasta sa Domingo, Fad. Go ahead, Fad. Sa Webe Santo, wala sing misa sa tanan nga simbahan sa bilog nga kalibutan. Sa aga wala. Ang misa pagahiwaton lang sa mga katedral. Sa mga katedral lang ang misa. Diri sa Diocese ng Bacolod, ang misa sa San Sebastian Cathedral, Webe Santo, alas 8 sa aga. Kay misa sa pagbag-o sa sinumpaan sa aton mga kaparian sa pag-alagad sa Dios kag sa simbahan. Ginapanguluhan ang aton Senior Obispo kay bilang tanda siya na siya ang symbol of unity sa bilog kasimbahan sa aton mga dioceses. Then pagkatapos pagkahapon mga takna ng alas 5, kada simbahan sa parokya, tanan nga simbahan sa parokya mahiwat na sa misa. Sa diin aton nga sa ulugon ang pagtukod sang Santa Eucharistia ukon institution of the Holy Eucharist. Kag ikaduha ginasaulog man dira angot sa sina ang institution sang pagkapari. Kag angot pagid dira ang paghugas sang tiil sa mga apostoles. Kay botambalon sina ang pagsaulog sa misa, ang pagpangamuyo, pagkapari, naangot sa natawag na pagserbisyo, labi na git sa mga kubos naton nga mga kauturan. Then pagkatapos sa misa, mga pasado na siguro alas 6 ang Santissimo transfer sa ginatawag na altar of repose. Isa ka altar na gintigana sa sulod sang simbahan sa diin ang Santissimo Sacramento o kon ang Blessed Sacrament transfer pagi sa isa ka procession within sa simbahan, sa sulod sang simbahan. Kag pagkatapos ginakuhaan ang altar sing mga tabon, mga mantel. So bare ang altar kag ang tabernakulo abierto na, wala sing puno ng tabernakulo. Kay ang consecrated host nga mga Blessed Sacrament na transfer na sa altar of repose. Sa diin, ang mga pumuluyo mag-vigil pagi sa ilang pagpangamuyo sa sinang gabi. So ang schedule mga pasado alas 6, kag ang mga simbahan may kaugalingon nga schedule kung saan matapos. Sa iban nga simbahan, hasta lang sa alas 10 ang gabi, Webe Santo, ang iban hasta alas 12 ang gabi sa Webe Santo. So masaylo na kita sa Biyernes Santo. Abilog na aga sa Biyernes Santo, malinong gidina. Kag ang mga tao nagahiwat sa Via Crucis sa ilan na tungdan ng mga parokya. Didiri sa siyudad sang Bacolod na anda na mahumalin pa sang una halin sa San Sebastian Cathedral naga-Via Crucis hasta sa Sumag sa highway nagaagi. Sa kadamo nga mga pamilya at mga grupo naga-Via Crucis. Sa diin ginahimo nila sa ginapatyagit ang kabugat sang krus sa ginpasaan sa Ginoo
nagaupod sila sa kasakit sa aton Ginoo. Kaya ang pag-upod naton sa kasakit sa Ginoo, pag-upod man, kaya nga pagkabanhaw. Mhm. So, ilog na adlaw sang Biyernes Santo, hindi kita malipat. Adlaw ina sang puasa, kag adlaw sang abstinensya. Abstinensya, labi na gid sa pagkaon sang baboy, karne, kag manok. Pero matahong pagid nga mag-abstinensya kita sa kung ano ang down bagay o event o kung activity na daw addicted din mula kita. So subong daw addicted din kita sa mga electronic gadgets. So isa na kamatahong adlaw to discipline ourselves na mag-abstain kita sa sinang mga hilikoton. In order to instill in our character ang ginatawag na disiplina. Kagtapos ang fasting ay na, ang kahulugan sa fasting, amo nga kabatyag kita gutom physically, pero ina nagutom, sarangin naton ma-elevate sa pagkagutom, hunger for God, pagkagutom sa Diyos. Kagamo gina ang maayong development sa pag-build up sa aton spiritual life. Tapos, kung kita mag-fasting, magpuasa, kung kita mag-abstain sa pagkaon sa baboy o kung something daw addicted kita, kundi nag-save kita, no? So, ang aton nga ma-save, aton ina nga ihatag limos sa mga kauturan na aton nga kinahanglan, acts of charity. Dugang pa sina sa sugod isang Kwaresma, gina-encourage ginang tanan nga magmangin charitable kita, magpaluloyon kita paagi sa aton pagbulig sa mga makaluluoy. Kagkabay pa nga inang practice naton sa kada Kwaresma, mangin kabayan sa naton Christian life. Kaya ang Christian life, pagsunod sa kay Kristo, nga maluluyon, kag mabinubigon sa mga pigado, kag sa mga kubos naton, sa mga kauturan. So mo ina sa Biyernes Santo, pagka alas 3 sang hapon sina, pagka alas 12 sang udto, may Biyernes Santo ini, may ara kita nga last 7 last words. Katapusan nga 7 kapulong sang Ginoo, samtang ara siya nalansang sa krus. So ina makabahalan musbo ina nga mga pulong sang Ginoo, aton batyagon, pero ini tanan para sa Amay sa langit at para sa aton tanan na kaluwasan sa aton nga mga katawan nga nagpanginmatay ang Ginoo sa krus para sa kada isa gid sa aton. Kaya ang Diyos hindi maluyag na may magmula sa aton. So isa ini kamatahong na oportunidad, okasyon na sa pagkabalaan sa aton kabuhi nga mamati gid kita kag magpamalandong sa 7 last words. So matapos ina sa mga takna alas 3 kay amo ina ang pagkabugto sa ginawa sa aton Ginoo. So immediately or shortly after the 3 o'clock PM na pagkabugto sa ginawa sa Ginoo sa Biyernes Santo nga adlaw, magkasugod dayon ang isa ka seremonya na tawag na Passion of our Lord Jesus Christ. So liturgy of the Word, tapos pagbasa sang Passion, tapos Santos nga pagkalawat. Wala sing misa ha, Biyernes Santo, wala sing misa sa sinangadlaw. Apang may hilikoton kita, liturgical na hilikoton, na mo ang pagbato natin sing pagpamati sang kasakit sa ating Ginoong Kristo nga ginabasa sa Ebanghelyo. At pagkatapos sina mga nagkakalain-lain nga prayers, sa nagkakalain-lain nga intentions na ginpreparar na sang Santa Iglesia. Tason, patapos sina paagi sa isa kapagbaton sang santos na kalawat. Pagkatapos sina may sa kinaandan may ara kita nga prosesyon sa mga pasos, kag prosesyon sa katapusan sang mga pasos ang Santo Entierro. Apang tungod sang kahintangan naton sa COVID, kasulod sang 2 ka tuig,
wala ina madayon. Pero sa subong, tungod kay sa level 1 naman kita, may mga parokya na maghiwat sang prosesyon, sang pasos. Pero pinapangabay na mga pasos, itungtong na lang sa salakyan. Hindi pag itungtong sa karusa o kung sa karo, na ginatulod sa mga tao, agad to maibitar ang pag-lapitay sa mga tao sa isa kag isa. Kundi mga pasos, ito itungtong na lang sa isa ka salakyan, bukod sa pick-up, abi, no? Pero may mga parokya man na nag-desider na hindi sila gyapon makaprosesyon tungod sa COVID-19, labi na gid tungod sa bagyo kag ulan nga madamol. Sa pareha diri sa amon sa Our Lady of Candles, diri sa Capitol Heights, gindesidihan namon na wala na lang anay sing prosesyon. Canceled ang prosesyon. Pero pagka gabi na, ang Santo Entierro, pagka mga na siguro alas 6 ng hapon o alas 7 sa gabi, Biyernes Santo, ang Santo Entierro ara sa sulod ng Balikan to si Father Paskin, ano? Ginakwanta man lang schedule kay para at least may diya kamo diin kag sano kamo magakadto sa simbahan, ano? Sining Semana Santa, mga kaksyon. Last 9:25 na, Fad. Sa gabi sa Biyernes Santo, ang Santo Entierro, ara gyapon sa sulod ng simbahan, kag gina-encourage ang tanan, pero bisan hindi nato pag-encourage. Malagtyagon isang tao nga magkadto sa simbahan sa pagduaw. Panawag naton sina pagduaw sa Santo Entierro nga abang kay na bisa aton Ginoong Kristo. Magpangadi kita dira aton batyagon ang gugma, ang walay lapid, kag walay tupo na gugma sa Ginoo nga nagpakamatay para lang maluwas kita tanan sa sala kag sa konsekwensya sang sala kag sa tanan nga kalainan. So ang pagduaw sa Santo Entierro, mga astaman sa ibang parokya, astaman sa samtang may tao pa, siyan duaw, pero sa iban man nga mga parokya nga gamay-gamay, hasta mga alas 10 sirado na ila o kung alas 12, takpa na, kaya tapos na. So, tapos sa Biyernes Santo, pagka Sabado di Gloria na kita. Sa adlaw nga Sabado, linong ina ang bilog na kalibutan. Kaya ginahambal natin, ginasiling natin natin. Sa ordinaryo nga pulong, ang Ginoo, patay ng Ginoo, wala ng Ginoo. So, pamalandong, maghilihay lipos kita. Pero ang altar of repose wala kasi di pa sa ibang nga mga simbahan. So, ang mga pamilya, kadayon gihapon nga nagaduaw na gihapon, no? Okay. So, pagka linong ina, bilog na adlaw, pagka Sabado, sa Gloria na ina, mga na alas 6 sa may mga simbahan, may mga parokya na ginasige ang prosesyon ng solidad. Ang solidad nga ina, imahin ina ni Blessed Virgin Mary na naghibi, nagkasubo sa pagkamatay sa niyang anak. So, sulo na lang siya. Na sa ikindi abi naton, na isahano na lang siya, solo siya, wala nang iya anak, ginapangitan niya nga anak. Pero may mga parokya man nga ginapaupda nila sa iban man nga mga pasos. Then, babalik sa simbahan, kandira ang pagbindita sa bago nga kalayo. So, bilog nga simbahan, dulong din na, kag mag-blessing kita sa new fire, bago nga kalayo. Ang bago nga kalayo, binasindi na sa Mr. Pascal Candol, kandila Pascal, dako na nga kandila, no, mga buko nila kadako, kay ginasindihan sa kadulom sang gabi, sa kadulom sang simbahan,
ginasindihan ina ginatawag ina na liturgy of the light, no? Mhm. Ang timba ang kandila nga dako na ina nga Paschal candle, simbolo ina sang Ginoo nga nabanhaw na. Nabanhaw ng Ginoo. So sa tunga sang kadulom tungod sang pagkamatay sang Ginoo, nabanhaw ang Ginoo, gindaog niya ang kamatayon. Kag kita beneficiaryo sila. Gindaog niya ang sala. Kag ina isa pagka-impitasyon sa aton, kag pagpabatyag sa aton, na maginulsol kita kag magbiya sa aton yung mga sala. Ispagdaog ina sang Ginoo kontra kay Satanas. Kay ang katapusan na instrumento ni Satanas among kamatayon, kag binili ni Satanas paagi sa pagpatay kay Kristo sa krus, nagmadinalagon siya, apang dito siya kag nagsala. Kay ang Diyos mas gamhanan sa tanan, kag gindaog niya ang kamatayon, kag ang puwersa ni Satanas. So mo ina na may liturgy of the light kita, sa pagkatapos, sulod ang mga tao sa simbahan, padala sina kandila, kag magasimbis kita sa kandila. Kung plastado ng tanan, magkakanta sila tawag na exalted. Kasi aton pa, ang bilog na kalibutan na kakalipay, kay nabanhaw ang Ginoo. Tapos, sundan ina sa liturgy of the Word. May mga balasahon, alin sa Old Testament, mga 7 ina na balasahon. Ina-istorya dira ang history of salvation aton. Then, pagkatapos sila, ang pagbibindita sa bago nga tubig na gamiton sa bunyag. Then, madiretso na kita sa pag-umpisa sa Santos na Misa. So, Mass of the Resurrection nila, pagkabanhaw sa Ginoo, nagkasiga na ila ang tanan ng mga suga, ginakanta na ang Gloria, ang Himaya, ginakanta na, ang balatyagon sa tanan, kalipay, sa pagdaog sa Ginoo, batok sa sala, kag sa kamatayon. Dason, so matapos na ang midnight mass, at sabagay, alas 8 nagasugod na misa sa tanan ng mga kalabanan, no? Mhm. Alas 8 nagasugod ng misa, no? Pagkatapos na pauli ang mga tao sa balay, kinasadya sila, reunion sila, Mhm. kaon-kaon sila, spirit of joy. Kaya nagtaog ang Ginoo. Aha. Tapos sila, dason na aga, Domingo di Pascua na, diba, Domingo di Pascua, Pascua sa pagkabanhaw, maginatawag nga encuentro. Ang Mhm. encuentro nga kagahon, duha ka imahin. Imahin ni Jesus, nga nabanhaw, kag imahin ni Blessed Virgin Mary, na mo ang Dolorosa. So sa tubangan sang simbahan, makita na ilang duha ka imahin, kag may anghel dira nga nagakanta, kag may gina-recite dira ang anghel. Isabi ka bata nagamay, nga ginaupdan sa iban man mga little girls nga nagasuksok sang angels, sa pagka-angel. Mhm. Pagkatapos sila masulod sa simbahan para sa misa. Then sunod-sunod na ang misa sa mga simbahan until sa evening. So, espiritu ina sang kalipay, joy, kay sa pihak sang kamatayon, may pagkabanhaw, sa pihak sang kadulom, may kapawa, sa pihak sang kalainan, may kaayuhan, tungod sa mahal na Diyos Mhm. nga nagapalangga sa aton tanan. Mhm. Sa mo'y na nga makabilugan naton, activities nga kabay pa aksyon rayan, Mhm. kabay pa sa tagpalamati naton, aton ini pakamahalon, sa ginatawag ini Simana Santa, balaan nga Simana. Diri naton mga batyakan, kuda ano kita kapalangga sang Diyos, nga waay magkangilin Mhm. sa pagkanya sang iya kabuhi, para maluwas lang kita tanan. Mhm. Aha. So far, amo man na fad no ang balantayan sa aton sining nga mga parokyano sa sining Simana Santa. Ang nagapamangkot di ko may taltal ti syempre why prosesyon nga normal gid lang fad amo na. Mhm. Ang prosesyon depende sa kada parokya Mhm. kung idayo nila o kung hindi. Ah. Ang circumstansya,
tungod sa COVID nga arapa, kag isa pa ka circumstansya, ining aton na bagyo. Yes, correct. Yun. Yes, aha. Sige, with that, Fad, madamo gini nga salamat sa mga serbisyo sini nga aga nga na-inform tang aton sini nga mga listeners. God bless aton tanan, Fad. Good morning. Action Ryan, madamo nga salamat sa imo sa tanan naton nga tagpalamati kakabay pa na ining semana sa pagkamatuod balaan na semana nga makatulod makaimbitar ka aton sa pagpadayon kabana sa pagkabalaan. Happy Easter sa inyo tanan. Advance greetings. Happy Easter sa tanan. Salamat, Gid Fad. Action Hotline.